Level patrol na! Level patrol na! Level patrol na! Patrol na. Duha kasi man ang moratorium para sa mga nega uli nga stranded individual sa Iloilo -Ilo City ang aprobado na sa Regional Interagency Task Force. Ginkonfirma Mayor Jerry Treñas nga aprobado na sa Regional Interagency Task Force ang temporaryo nga paguntat baton sa Iloilo City sa nagapala uli ng mga Locally Stranded Individual o LSI. Magasugod ang moratorium buwas Enero 8 kag magalawig sa duha kasimana. Ito na natin nga bisan nga may test na sila sa Manila, pagabot nila diri nga positive pa sila. And uh, madamo ato na nga nagpositive ng mga LSI. So in the during this period, ipreparahon tang protocols ta inaregla na kay nasang aga especially because nga may bar, bagong uh, variant no and may nakita na to so uh, Manila nga nag-abot sa Hong Kong nga nagpositive sa bagong variant isa sa ginalantaw nga dapat istriktuhon para sa mga nagapalauli ng mga LSI kaglakip ang mga OFW among pagpaidalumgid sa quarantine. Nahibaluan may opsyon nga mag-home quarantine o kon hotel quarantine. Ginahanda man ang mga quarantine facilities sang syudad. Nagpreparan man ta sang aton quarantine facilities kay may ang suok naton tong nga ginobra sang DPWH ready naman. So usaron na natong suok plus ang St. Therese, kay ang St. Teresa accredited na isang DOH nga quarantine facility la siguro isa ka no para uh, uh, focus na lang kita dira Gimpa siguro sang alkalde nga bastante ang mga quarantine facilities sa syudad apang mas kinahanglan maghanda ilabi pa nga may bago nga variant sang virus Masobra 50 ka mga kiluhan ang nakumpiska sa mga public market sa Iloilo -Ilo City sang 2020 samtang LEEO. magabakas sang dugang ang mga kiluhan para sa timbangan ng bayan. Ini ang mga kiluhan nga gimpang guba sang Local Economic Enterprise Office sang Damlaglang, kabahin ini sang masobra 50 yagin pang ka mga kiluhan nga gimpang kumpiska humalin Oktubre tubtob Disyembre sang nagligad nga tuig bangod indi husto ang kilo. Ini ang mga gimpang kumpiska sa nanari-sari nga merkado publiko sa syudad, may pinakamadamo nga nakumpiska sa Iloilo Terminal Market. Nagbit ako sa ila together with the association sa mga vendors sa fish kay alabas na nakuha natin na napas sa sa fish so according sa ila hindi sila aware kay pala mo sa tanda dugay ang tinuhan, according sa ila ha ah, nagalus na siya ang ano doon nagalus loose ang ang calibration pero according naman sa iban pag interview ko ah nang hindi na pa sobrahan daw nila pero isa lang kagudit kay eh, may nag-aayo amo ah, um, according sa ila pero pag meeting po, uh, dahil na naman sa ila, kata namin man sa ila, very ano man sila, uh, nag o update man niya. Uh, plus try natin sa ila, kung liwaton pa nila, uh, probably hindi na sila pag i-allow na makamalig yan dito sa market. Kalabanan sa mga nadakpan, first time violators. Kung madakpan sila, number one, kung ako nang ilakiluhan, i-confiscate, kaya hindi nagpag-ibalik sa ila. Then kung sa second nila nga, ano, nga, nga penalty kung sige magyapon the same person uh, i-suspend natin na hindi sila makabaligyan din eh. Pero kung sige-sige pag-get, i-recommend natin sila sa legal or proper sanction sa pagpangusisa sang LEEO sa balay na lang sa mga bumalakal mahibaluan nga kulang sa kilo ang ilagin bakal sa merkado. Ang iban, ginapakilo sa mga timbangan ng bayan na yara sa pila ka mga public market. Dako nga bulig sa mga bumalakal ang timbangan ng bayan, apang pila sa mga ini ang depektibo na. Gani sininga tuig, magabakal sang bago nga mga kiluhan ang LEEO. So iban dilapidated na, na So, ang ako na pinalangga ang mayor, na provide na siya sa budget for that. Uh, and probably this uh, first uh, January, dili, sa buong bit ng month, sa January ni, uh, maka-purchase kita sa timbangan ng bayan para mabutang natin sa kailain na magkata. 2015 sang nagdonar ang Department of Trade and Industry sa mga timbangan ng bayan sa mga public market ang iban sini ginagamit pa sa Lapaz Public Market, Haro Small Market kag Iloilo Central Market inyang gimpahamtang sa mga entrance sang merkado. Kay mabakal kita mga napulo ka weighing kag butang ta sa sa markets gid no para uh, may may uh, check ang mga tao nga pamakaldera, kung sakto ang kilo nga ginbakla nila. Sa tiyon may reklamo tuhoy sa mga ginabakal nga item sa merkado, ginpahayag ni Mabakyaw nga sarang makapalapit sa opisina sa mga market in charge ang mga tag-reklamo o kung hindi gani sa mga enforcers nga naka deploy diri. Jennifer Garcia Hernandez para sa Levela Patrol. Obra maestra sa isa ka ilonggo artist nga gintiguluhan Iloilo -Ilo as one, ginpahamtang sa Esplanade 4. Simbolo sa pag-isa kag pagbinuligay sa mga Ilonggo sa tiun sang emerhensya. Ini ang pahayag sang Ilonggo visual artist nga si Arel Distor Zambarano na hanungod sa ginhimo nga sculpture. Siya kag iban pa nga artist nga Sanday Jobert Gayoma kag Sandbrek ang nagbuligay agud matigayon ang tribute sa mga Ilonggo frontliner. Ini human sa Ferro base relief kag may kalaparon nga 14 ka metros kag kasangkaron nga 6 ka metros ang obra maestra makitaan sa Esplanade 4. Natigayon man ini sa bulig sang Ilonggo nga senador Franklin Drelon. Ginkalipay sang alkalde ang pagpahamtang sini artwork sa isa sa mga landmarks sang syudad. Ayas ah, yes, ang inabala nga sculpture iyan sa grupo ni R.L. Uh, Sambrano no? Iloilo as one. I think it is symbolic of what uh, Iloilo has done and is continue to be doing nga kitatanan, tanan nga hulag nga decision as one no? and uh, importante na because during this pandemic uh, nakita naton ang tanan nga Ilonggo nagbinuligay bangod nga nagapati kita nga responsibilidad ta ang magbulig sa kada isa Magluwa sa Iloilo as one nga iskuptor, may dugang pagid nga duwa ka monumento ang plano nga ipahamtang sa Esplanade 1 kag Halandoni Bridge. Ang ini ang ginapang-obra tani subong we continue to make Iloilo very nice. And when the time comes nga ready na ang tanan nga makakadto, I think uh, there will be more uh, murals, more uh, public installations nga makita nila and uh, it will still make Iloilo very attractive for everyone. May duwa pa kita nga ginlantaw nga manugabot may isa nga uh, dito sa Esplanade 1, may isa pag indira man sa Landoni, no? Uh, ang Landoni da ng Lo Brown iya sa San Agustin to celebrate the 500 years of Christianity sa Philippines. Makabig nga hub of arts and literature ang siyudad sang Iloilo bangod sa madamo nga world class masterpieces. Lakip na diri ang mural paintings, sculptures, kag statues kag iban pa. Nagapakita ini sang talento sang Ilonggo visual artist nga padayon nga nagatibong sa kultura sang siyudad sang Iloilo. Ay ginpatuman ang maximum tolerance sa ilang mga operasyon. Isa katuig na nga nagatrabaho sa Iloilo -Ilo City Anti-Smoking Task Force, sanday George Bago Jr. kag Arnold Bergantino. Aminado sila, normal na nga makasalapo sa mga persona nga arogante sa tiun madakpan nga nagapanigarilyo sa pampubliko nga lugar. Apang preparado na sila sa pag-atubang sa sininga sitwasyon, maximum tolerance ang nagpangibabaw. Gani, hugot nga ginpanginwala ni George Bago Jr. nga nanumbag siya sang lalaki nga nadakpan sa ila operasyon sa Manduryaw kahapon. Kaya na viral ko sa Facebook nga kung sinumbag ko, wala ko saan sumbag. Bali, sang guys to ganay, guys si ganay, na kami nga, sa ganit, nga sa ngayon, ako, si Yabla, hindi na ko sa ganay, saan yung gadisog sa nga ang pagdisog siya, lagi ko sa bala para nga hindi yaman ko malamatamaan. Kaya tapos kita mo ginatuturan ko pa sa nga para hindi pag isa matama na gapa na ginsa sakon nga do masumbag na ginsa sakon gani. Ay gapa mir sa na ginsa sakon nga ning ano kuno sa siling kuno nga mo mo kuno gani. Ang ako nya nga na ginapalayo ta kaya among nakunan mo sakon. Kaya mo lang to ako ni nakan siya nga para hindi ko lang sa blama na itong nga nagtawag na kan sa pulis. Nga para nga ma ng pulis siya nga man chaktong iya nga, nga pamatasan balasan iya nga noy. Hindi na ginsa mo pungganya mapalayo siya mo ang iya kaupod nga si Arnold Bergantino saksi man sa natabo. Sa isa ka lugar dara sa may San Rafael nga may tiangge. Uh, more than 30 sila siguro kabilog ang nag arada da. Og panaog namon may ginaprehend kami ng tao, nga tawo nga naga panigarilyo. Ang pa, ako ang nag-aprehend gani. Pag-aprehend ko siya wala lang gani do katawai lang gani isang pagano sa tao nagambal ko gani si sir uh, good afternoon kay Naka, uh, uh smoking kami? Uh, i kami? Uh, pwede kami kung alam ID mo. Siling ko sa ginaprehen ko. Siling niya, nag-wire mo nagtindog mo, nagtindo, ganito ganit, ganit, sang ID. Tapos ang isa ko kaupod, uh, nag, uh, naglibot sa paya, kayo minikita siya, nagapanigarilyo digto sa unan. Ang ginaprehen dyan, ginambalan niya, nagpanigarilyo. Pagka dugay-dugay -duga ito, gulpi lang siya nagwaras na na naga, pinangakig na siya. Tinagtawag ang isa ko kaupod sa upod namon nga i-restrain siya. Tinagpalapit ang duwa ko kaupod pag i tatlo nagtubang siya. Ang mga Japon, sige mo sa Japon waras, sige mo sa Japon wakal. Asta nga nagpalapit pag isa, nga ginapa Sir, pungko, kakalma ka bala. Ka nga, pam ka. Hindi kami yung magano si mo, madakop kami si mo, matiket lang kami. Matag lang kami si mo sa citation ticket, kinakabailate ka. Why sa Japon, sige sa Japon, sa nga naglating dog siya, nagwaras, naglibot-libot sa bilog nga uh, area dito. Asta nga, malakat siya. Kambal naman, tawagan na siya polis. Hindi na napwede nga iya ginobra. Wala sang formal nga reklamo nga ginpasaka ang lalaki, batok sa duha ka ICAST members. Ginpablater na sang ICAST ang insidente. Sa datos ng Iloilo -Ilo City Anti-Smoking Task Force, Setiembre sang nagligad nga tuig sang nadakpan man ini sa pareho nga violation. Kag wala pa ini makabayad sa citation ticket nga gin-issue sa iya. Gani ang 1,000 nga multa sa to na dugangan sang iya ikaduhanga nga violation. Kinahanglan bayaran niya ang 2,500 pesos sa sulod sang tatlo kaadlaw. Ang steps namon sa iya, we would be waiting for him to settle lang iya yung uh, nga obligation kay nagagawa sa record na even ang first offense niya, wala niya mabayaran. And if he settles that, kagbayaran niya, then uh, wala naman kami, hindi naman kami interesado kung ano kitman. But if he doesn't pay that, ang next step sina is to file a case against him kaga madiritso gina sa Hall of Justice. Base sa records ng ICAS, nagalabot sa 25 to 30 ang average apprehension kada adlaw. Sa tuig 2020, nakarecord na sa total nga 3,648 ang nagkaladakpan nga naglapas sa anti-smoking ordinance sa bulan sa Hunyo, tubtob Desyembre sa nakaligad nga tuig. Apilas ang ICAS sa publiko No, we would be uh, re-emphasizing uh, uh, maximum tolerance kag sa aton uh, pero it doesn't mean that we kita ticket no you should know nga train kas, nga whatever happens ya on violation violation gina para sa iya. Kag, um, we would uh, also encourage ang aton publiko nga kag if ever nga may takpan na hindi na maghimo sang scene kay dira man lang isa ang uh, ang uh, commotion sa aton nga dira no kag para naman sa aton nga general nga public um uh, ginahawa naton ni kay Himo kay tungod nga hindi naton gusto nga ang health sang aton nga syudad nagaka-jeopardize tungod sa smoking so amo na nga aton nga pinaka-advocacy agdira kita nakilala as a smoke-free city. Samtang ginahitso naman ang pila ka mga amendment kapag ahimuon, agod mas mapasangkad pa ang kampanya kontra pagpanigarilyo sa Iloilo City. Dane Raffles, para sa Level Up Patrol.